Magbukas ang mga non-essential businesses sa Iloilo City ang madayon bisan sa idalom sang MECQ. Sugod was nga daw magapabilin sa Modified Enhanced Community Quarantine ng Iloilo City sandig sa bag-o ginaprubahan nga quarantine classifications ang National Interagency Task Force. Sa Executive Order No. 53 nga gimpagwa sinilang nga hapon, gimplastar ang mga bago nga pagsulundan. Magapabili ng curfew alas 10 sa gabi, tubtob alas 4 sa kagahon. Pahanugutan ng pag-inom sa makahulubog nga ilimnon apang dapat hindi sa pampubliko nga lugar. Ang pagbakal sang alcoholic drinks, ang pahanugutan halin alas 8 sa aga, tubtob alas 6 sa gabi. Dulaon na ang border control restriction, quarantine pass kag travel moratorium sa syudad. Pahanugutan naman nga maka-operate ang mga hotel, nagiban pa nga mga accommodation establishments nga may valid DOT accreditation. Pagabuksan man ang Iloilo Esplanade, mga playground kag court sa mga public plaza, apang wala ginapahanugutan ng pagpatigayon sa mga contact sports. Pahanugutan man ang religious gathering kasubong sang misa, apang dapat 30% capacity gid lamang. Ginaengganyo sa gihapon ang pagpatigayon sini online. Sarang man magpatigayon sang kasal kag bunyag, apang dapat sundon ang 30% venue capacity o kung 50 lang katawo nga magatambong. Ang haya, lubong kag necrological services, ang 3 lang kaadlaw kag dapat ang magatambong first degree family member. Ang mga kalan-an naman sarang na makabaton sang dine-in, 30% capacity sa outdoor kag 10% capacity sa indoor. Under MECQ, pwede man kita makapahalog-halog, no? And ginobratan ni nga maghalog-halog sa negosyo because damo na gid nagareklamo nga apektado sa lockdown. Nakigsapol na ang alkalde sa mga negosyante kahapon agud plastaron ang mga responsibilidad sa mga ini sa liwat nga pagbukas sang pila ka mga non-essential businesses. Magluwas sa mga negosyante, yara man ang mga barangay leader, bangod diri gintalakay ang mga bag-uman nga pagsulundan. May mga bago kitang pagsulundan, hindi na kita mass testing isang close contact. Kung close contact ka, i-quarantine ka na lang for 14 days. No? Ang symptomatic, we will continue to test. Ang mga naga-home quarantine ang iga-monitor sang Barangay Health Emergency Response Team upod ang mga district medical officers. Gimpahayag pa sang alkalde, ginahimo sang lokal nga panguluhan nga balansehon ang ikaayong lawas kag ekonomiya sa tunga sang ginapangatubang nga pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Nahibaluan, isa ang Iloilo City sa ginakabig high risk sa virus bangod sang 128 daily average cases subong nga bulan sang Hunyo. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Business sector sa syudad sang Iloilo naghinyo sang dugang nga mga COVID-19 vaccine sa national government. Ginakulang na ang syudad sang Iloilo sa COVID-19 vaccine. Rason kon nga temporaryo nga magauntat sang 2 ka semana ang vaccine rollout para sa first dose. Ang kakulang sa supply sang bakuna bato COVID-19 kag naganubo nga estado sang ekonomiya ang nagtulod sa business sector sa syudad sang Iloilo nga magsulat kag maghinyo sang dugang nga vaccine sa national government. Well, kita nagapating ang vaccination amo ang mayor nga liabe sa liwat nga pag-recover sang aton ekonomiya lakip ng aton health conditions. Ini nakita naton sa nagkalain-lain nga mga progresibong nasyon no sa kalibutan, in the case of the United States even at 50% level of COVID vaccination na achieve na nila ang ginatawag nga enough room para liwat nga makabangon in terms of their economy, and the same situation is true in other countries in Europe. So nagapati kita nga ang vaccination sa aton population liabe agud liwat nga makabangon ang aton ekonomiya. Para kay Peña Florida, ang bakuna ang sabat agud matap na ang paglaptas sang virus kag magbalik sa normal nga estado ang ekonomiya ilabi na sa syudad sang Iloilo. Gani nagalaom gid ini nga masabat ang panawagan sang business sector para sa dugang nga bakuna bato COVID-19. Kita nag-look forward, no? Nakita naton ang effort ni Mayor Jerry Treñas kag sang syudad sang Iloilo agud mag-procure sa nagakaigo nga vaccines, and nahibaluan naton nga
ina forthcoming na order na sang aton syudad kag ini ang magalakip hindi lamang sa mga registered voters or residents of Iloilo City, pat kami sa private sector amon gid gina-appreciate nga ini magalakip sa aton nga mga workers, because naibalawan naton nga ang mga nagatrabaho sa amon sa syudad sang Iloilo ang nagahalin man sa nagkalain-lain nga bahin sang probinsya lakip sang Iloilo lakip ng isa sang Panay. So only by strengthening the health conditions of our workers nga kita ang makapatigayon pagid sa nagakaigo economic push, no, because kami mismo we are always careful and concerned about the safety of our people nga ara sa workplace kag sa nagkalay nga mga commercial establishments sa palibot sa syudad sa Iloilo. Nakita man sang nagkalain-lain nga business organization ang pagpanikasog sang lokal nga panguluhan sang syudad sa pagpatigayon sang vaccination program kag pagbakal sang mga COVID-19 vaccine. Gani sila man ang nagaapela sa mga pumulo sa syudad nga magkooperar kag strikto nga magsunod sa mga pagsulundan samtang malayo pa kag malabot ang herd immunity. Kita nagaupod sa aton nga leadership sa syudad agud mag-apelar sa aton pumuluyo no nga kita mismo subong ginapaabot ang vaccine sa apang hindi pa ina ang quantity nga aton nakuha sa subong padayon kita sa pag-observe sa necessary health protocols nga gina-remind kita liwat-liwat no, because kung kita magaandam posible man gihapon nga makagihok kita, makanegosyo kita, makapangabuhi kita in a safe and a more in a safe manner na padayon kita nga may kahigayunan nga mabalanse ang ekonomiya sa aton man health conditions. Ginpasiguro man sini nga magapadayon ang suporta kag pagsalig sang business sector sa lokal nga panguluhan sang syudad sa kampanya batok COVID-19. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City, nagbakal sang dugang nga COVID-19 vaccine. Supply gikan sa national government ang ginahulat pa sang syudad. Nagapanindugan si Mayor Jerry Treñas nga bakuna ang solusyon agud makabalik sa normal ang pangabuhi sa syudad sang Iloilo. Kinahanglan mabakunahan ang 70% sang populasyon sa syudad agud malabot ang herd immunity. Target nga mabakunahan ang mga residente kag hindi residente apang nagatrabaho sa syudad. Nagbakal ang Iloilo City Government sang 600,000 doses sang AstraZeneca vaccine. Apang porsyon sini ang ginalauman nga magaabot sa masunod pa nga bulan. Dugang pa diri, nagbakal man sang dugang nga 70,000 doses sang Covovax vaccine ang syudad. Apang ginalauman magaabot pa sa third quarter sini nga tuig. Gani sa subong, nagadepende sa gihapon sa national government ang supply sang bakuna para sa Iloilo City. Ginpasiguro sang alkalde, masarangan sang syudad nga mabakunahan ang 5,000 tubtub 6,000 ka mga individual sa sulod lang sang isa ka adlaw kung may bastante kuntani nga COVID-19 vaccine nga ginapadala sa Iloilo City. Sa subong, ginahulat pa sang syudad ang dugang nga bakuna gikan sa national government agon papadayon ang vaccine rollout. We are waiting, no, because we were also informed this morning nga may ara pagid nga daw 10,000 to nga Sinovac, no. Tiway ko kabalo kung saan umaabot. Pag-abot sina, schedule ta na roll out. Nakigsapol man ang alkalde sa Zwilig Pharma bangod may storage facility ini para sa mga COVID-19 vaccine nga may negative degrees requirement pareho sang Pfizer kag Moderna. May capacity sila mag-store, may ara sila storage facility sa Manila, may ara man sila sa Cebu. Pero ang ambal nila, pagdala na diri, up to 5 days, pwede man nga ara sa negative 8 degrees, no? So, pwede kita ka-store di kag maka-usar sang Pfizer, Moderna, kag iban pa, no? Nga kinanlan sang lubo nga degrees nga ang storage niya. Sa subong, mayara sang duwa ka operational nga vaccination center ang Iloilo City. Ini amo ang Central Philippine University Gymnasium kag Iloilo Convention Center. Nakahire naman sang dugang nga mga vaccinators ang Iloilo City kag yara man nagabulig sa vaccine rollout ang mga uniformed medical personnel kag mga pribado nga medical practitioners. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.